Nagnubo ang kaso sang dengue sa syudad sang Iloilo subong nga tuig 2024 kung ipaanggid sa tuig 2023 sa kaparehong nga tion base sa report sang Iloilo City Health Office. Santo sa report naka-record ang Iloilo City sang 176 tanan ka kaso humalin sang Enero tubtob sang Hunyo 1 mas manubo sang 29%. Samtang nagapanguna naman ang distrito sang Arevalo sa may pinakamataas nga kaso sang dengue sa diin nagdakat ini sa 56. Nagpahanumdum naman ang nasambing nga talatapan sa 5S Batok Dengue nga mo ang search and destroy mosquito breeding sites, self-protective measures, seek early consultation, support fogging, kag stay hydrated. Report nagikan dito sa Iloilo sa K5, Jenny Kaulina para sa kampiyon nga balita sa Servisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.